Mayong aga sa tanan nga mga kabiyanan naton kag mga kauturan sa sini nga programa tumaturan pagkaton an ministry kag ginaabi-abi naton kamo sa nga maayong nga adlaw kag nagapanumbalik na makatentari sa pag-alagad kag sa paghatag sang mensahe sa Ginoo sa mga aton diri nga mga viewers sa sini nga ministry diri sa kamaturan pagkaton an inolagan Brother Jesse Raquillo kag lulupod naman kita sa paghatag sa ang mensahe sa ka-segment naton diretso nga sabat kag sa pag umpisa sini magapangamuyo kita. Isa ka pamangkot diri o kun duha ka pamangkot ang aton i-cater sining adlaw mga kabiyanan nanungod sa sining diri sa ini nga pamangkot ano ang kinahanglan agud mangin kaangay ni Kristo, no? So ano ang pwede naton mahimo o kung anong mga kinahanglan nga mga requirements para mangin kaangay kita ni Kristo, no? Kung karakter ni Kristo. So diretso nga sabat makita sa naunang 1:3 kapitulo 3 bersikulo 2 hasta sa 3 mga hinigugma karon mga anak kita sang Dios wala pa mapahayag kung ano kung mangin ano kita apang naibaluan ta nga kung magpahayag siya mangin kaangay kita niya kay makita ta siya subong nga siya gid kag ang tagsa-tagsa nga may iya sining paglaom sa iya nagapaputli sa iya kaugalingon subong sang siya putli, no? So makita naton diri mga kabyanan kag mga kulturan nga nagapahayag sa aton nga mangin kaangay kita niya kay sigintuga kita sa ngaton mahal nga Dios, no? Sa iya image, no? Sa iya nga kinaiya apang tungod sa pagpakasala sang aton mga binikanan sa una nga panahon, no? So nangin miserable ang aton nga pangabuhi, no? Kag so amoy na mga kabyanan naton kag mga kabyanan mga ututo kay Kristo nga kainan naton, no? Ikabuhi si Kristo sa aton nga kabuhi agud to nga mangin kaangay kita niya kag manginpit kita dito sa langit nun nga pungsod nga aton padulungan sa palaabuto, no? So mo nang diretso nga sabat nga makita naton diri sa naunang 1:3 bersikulo 2 hasta sa 3, no? Sa una naton nga pamangkot sa katapusan nga pamangkot si Kristo bala nagakari sa pagwala sa bisan ano nga bahin sang kasuguan, no? Nagkadto bala diri si Kristo para nga ibaliwala ini nga kasuguan. So makita naton ni sa kakuman nga teksto makita sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 kag 19, no? Aton basahon diri sa siningang kasulatan diri sa pulong sang Ginoo, dili ka mo maguna-una nga ako nagkari sa pagbungkag sang kasuguan kag sang mga manalagna. Wala ako magkari sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Kay sa pagkamatuod nagsiling ako sa inyo tugtog nga magtaliwan ang langit ug ang duta hindi mapaslawan sa kasuguan bisan isa ka pudlit o kon isa ka tumbok tugtog nga ang tanan matuman busa ang bisan sino nga nagalalis nga maglalis ang sining mga sugo nga labing kubos sa pagpanudlo kag magpanudlo sing subong sa mga tao tawgon siya nga labing kubos sa ginalian sang langit apang ang bisan sino nga magtuman kag magpanudlo sini siya tawgon nga dako sa ginalian sang langit. So diri makita aton mga kabyanan kag mga kultura, no? Kasuguan nga ginalambal diri, no? Nagalakip ini isang tanan nga ginsulat ni Moses kag sang mga manaragna, no? Wala sa magkari sa pagwala sini kundi gintuman niya pagani kag gin klaro niya pagid sa aton nga kung ano ang dapat naton sundon kag dapat sundon ang ini nga kasuguan. So mo ni sang diretso nga sabat sa aton nga pamangkot nga ikaduha diri kag kinahanglan din naton mga utod kag mga kulturan nga magsunod, no? Agud to nga hindi kita magtalang kay kung hindi kita magsunod tendency matalang kita kag kung magtalang kita kamatayon din ang aton nga padulungan sini pero kung magsunod kita sa Ginoo hindi kita magtalang kag makalambot kita sa kaluwasan ngayag na tanyag sa aton nga makabuhi amo ni nga aton nga amo ni ang aton segment na tawag nga diretso nga sabat kag kita na kita luwat sa isa naman ka segment sa sunod nga mga inadlaw inyo alagad Brother Jesse Raquillo kag kag magapangamuyo kita. May gugmaon nga Dios, salamat sa imong kaayo sa amon sining hapon. Salamat sa mensahe sang kamaturan kag sang imong gahom Ginoo nga amon nga tunan sining malipot nga video presentation. Okay. Kag gabay pa kamayuang mga pamati kag mga lantaw sini.
sa imo natugyan mo ng tanan kag pasayloha kami sa among mga sala sa ngalan ng Ginoong Hesus nga among manluwas. Amen. Kung tanay kita liwat mga kaabyanan kag nagabilin kita sa inyo sa isa kalambalanon nga kung kita lang nakabalusang kamaturan hindi kita madayan. God bless. See you.